Ginaresto ang pulo sa mga nagpakilala nga 18 ka mga bodyguard ni Anay Ako Bicol Party List Representative Zaldico matapos mapaslawan nga makapiyansa kaangot sa kaso nga perjury nga ginpasaka batok sa ila. Nagapangatubang ini nga alleged former bodyguards ang kaso nga ginpasaka sa ila sa mga individual nga ila ginakusaran sang korupsyon. Sa matandaan, nangin kilala ang mga ini bilang mga maleta boys bangod sa pagdulong nila sang minaleta nga mga kwarta sa nagkalain-lain nga personalidad. Mapreso kuntani ang duokon ang 11 tanan ka mga ex-bodyguard apang pulo lamang sa mga ini ang ginbasahan sang Miranda rights kagabi kagin paidalom sa kustodiya sang mga kapulisan. Gindala ang pulo ka mga bodyguard sa Las Piñas City Police Station. Ang kada isa sa ila ang nagapangatubang sang 4 ka counts sang kaso nga perjury kag ginahanglan nga makapiyansa sang 72,000 pesos kada isa. Antes ang pag-aresto, nagpangabay ang ila abogado nga si Attorney Levito Baligod paagi sa isa ka post sa iya Facebook account nga updan sila sa Las Piñas Regional Trial Court bangod sa pagka-delay sang korte sa pagproseso sang ila piyansa. Ginkahangawan man sini nga magpabilin o kon magpapabilin ang mga ini sa presohan tubtob sa Lunes nga adlaw. Naibaluan nga nagpagwa ang Las Piñas Court sang warrant of arrest batok sa 18 ka mga anay bodyguards o kon mas kilala bilang maleta boys. Ini may kangtanan sa 4 ka kaso sang perjury batok sa ila. 4 naman sa 18 ka bodyguards ang nagbawi sang ila nga mga pahayag.